Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radio Ugyon. Yari na ang Ugyon Balita, Setyembre 18 tuig 2023. First Batchoy Fiesta sa Santa Barbara nangin madinalagon. SB members nagpasalamat sa LGU nga nagpatigan ka First Batchoy Fiesta sa Santa Barbara kag sa mga pumuluyo nga nagbuylog. DOH ginalantaw ang pagtukod ka blood center sa Santa Barbara. Be professional sa trabaho, suno kay Mayor Doc sa Provincial. PSA Census of Agriculture and Fisheries nagapadayon sa Santa Barbara. Santa Barbara Hon gold medalist sa Mountain Bike Challenge sa Malaysia. $10,540 tanan ka balls ang naserbe kaanom ka mga nagpasakop nga batchoy makers sa kauna-unahan nga batchoy fiesta sa Santa Barbara, Setyembre 17, 2023. Nangin madanilagon ang kahiwatan kag gindagsa ka mga customers halin sa aga tudtog sa kagabihon. Sa diin ang ginpasakupan ka sa Brightest Batchoy, Super O Noodle House Batchoy ni Jimboy, payag ni Evelyn, Nancy Batchoy, Batchoy by Planta, kagiraman ang mga local micro and small entrepreneurs. Suno kay Mayor Doc sa Provincial, isa ini ka pamaagi nga mapreserba kung ano ang mayara sa Santa Barbara. Kagintukod ang investment marketing promotion of IMPO para ma-promote man ang MSME sa Banwa. Pamatian payag ni Mayor Doc sa Provincial. I made a unit, no, under the office of the mayor. We call it investment marketing promotion unit, which can tandem with our levy, levy po, para ma-promote man. And we have to take advantage, especially we are going to promote MSMEs. Man kay Vice Governor Christine Tingting Garin, maayugid nga gina-promote ang batchoy sa Santa Barbara, agud mapakita nga madang man nga food tourism ang yara sa luwas sang syudad. Sunod naman kay celebrity chef Victor Neri, kilalagid ang Iloilo nga may manamit nga mga pagkaon, kag iyagin pasalig nga magabalik gid siya sa Kahiluwayan Festival celebration. I got an invite again. Balik ako dito ulit. Mahilig ako sa Visayas. Ang Visayas kasi is known for food, especially in the Ilonggo speaking region. Talagang masarap talaga ang pagkain dito. So I see the people are very happy. So congratulations to the local government. First Batchoy Fiesta sa Santa Barbara, nangin madinalagon. Nagpabutya kapag pasalamat ang mga municipal official sa kooperasyon ka nagkalain-laing nga departamento ka local government unit nga nagbulig patigayon ka First Batchoy Fiesta sa Santa Barbara. Naging pangunahan ka Investment Marketing Promotion Unit o kon IMPO, kaupod ang LEDIP, Municipal Tourism Office, Tourism Council kag sa kooperasyon ka Mega World Estate Resorts Incorporated kag Santa Barbara Heights. Gindaya ka mga SB members ang pagkaorganisado kakahiwatan kung sa diin overwhelming man ang pagbuyulod ka matawo. Pamatian ang pahayag ni Vice Mayor Isabelo Makino. Sa ating local government, sa ating mayor official, sa ating bayan, sa ating municipal tourism office, sa ating community tourism headed by your Mundol Chanusta, sa ating Department of Tourism, provincial government, sa ating academy. Subong man nagpasalamat si Miss Tina Capio ka IMPO ka sa bugos nga kooperasyon ka LGU employees kag sa mga ilang partners nga NGOs. Sunuman kay LEDIP Office Designate Blessed Luzarita, dako ini nga bulig sa ekonomiya ka Santa Barbara kung sa din ikatatlo ang banwa sa may pinakabastante nga livestock production sa Iloilo. Gani madamo ang makuhaan nga preska nga supply ka ingredients para sa batchoy. Pamatian ang interview ni Ugyon Cordero kay Financial Analyst Luzarita.
Santa Barbara is the third in livestock production. So kadamo sang aton diri nga mga ingredients sa aton nga batchoy, sa aton nga linaga. That's why nga nagaulot ni sila nga daw mga mushroom. SB members nagpasalamat sa LGU nga napatigayon ka first Batchoy Fiesta sa Santa Barbara kag sa mga pumuluyo nga nagbuylog. Magluwas sa Regional Public Health Laboratory nga ipatindog sa Banwa ka Santa Barbara. Isa pagid kadako nga proyekto ang ginalantaw ka Department of Health nga itukod sa munisipalidad. Amo ini ang blood center. Base sa paginanan nanday Mayor Doc Dennis Superficial. Kag mga katapok ka DOH sang Setyembre 11 nga ginpangunahan ni Regional Director Adriano Subaan. Ila nakitaan ang katawhayan kag galinong ka Banwa. Pamatian si Mayor Doc Superficial. Ginawasan na, no? So, they told me, of course I know this weeks before they came, they told me that another project here in Santa Barbara, aside from the regional laboratory that is going to be placed here, may pamatapos natin na ating titulo o ating lupa na yun na applyan sa Centro, they're going to put up another project here in the form of a blood center. A blood center, they're only asking for 1,000 square meters, no? Ang regional laboratory na 2,000 square meters. But the budget is big. It's again 200 million. Again, 200 million. The budget is already there. Ang regional laboratory, German, by the project of DOH alone, almost 500 million ang masalagyan. Sa piyak nga bahin magluwas sa dalago nga proyekto ka national government sa Banwa, ang LGU ang mayara subong nga 26 tanan nga ongoing infrastructure projects. DOH ginalantaw ang pagtukod nga blood center sa Santa Barbara. Sa pagselebrar sa ika-123rd Philippine Civil Service Anniversary subong nga Setyembre, ginapahanumdum ni Mayor Doc Dennis Superficial nga mga professional sa ubra. Dapat masaligan kag may igkasarang sa pagpatuman ka mga katungdanan. Magluwas sa kinaadman kag talento dapat i-apply man sa insakto nga batasan. Pamatian si Mayor Doc Superficial. Maasahan, competence, your skill, no? And that is a very broad term. Competence is a broad term. That means to say that aside from your skill, you have a correct attitude. No? Importante, no, you have a correct attitude. You don't fight with you. Angot sini sa 80 tanan ang mga katapok ka LGU Santa Barbara ang nagtambong sa seminar workshop on professionalism in the workplace. Be professional sa trabaho suno kay Mayor Doc Superficial. Nagsugod Setyembre 4 ang Census of Agriculture and Fisheries o CONCAF ka Philippine Statistics Authority kung PSA sa Banwa ka Santa Barbara. 27 tanan ang ginhar sa munisipalidad agud magtipon ka datos na hanungod sa agricultural and fisheries structures sa kada panimalay sa 60 ka kabaranggayan. Iniagud maka-establishar ka structural characteristics ka agricultural and fishery industries kag makakolekta ka basic data para sa national kag local development planning. Punsa din ang census ang ginaekspektar nga matapos sa Oktubre 25, 2023. PSA Census of Agriculture and Fisheries nagapadayon sa Santa Barbara. Ginpasidunggan ka Banwa ka Santa Barbara paagi sa isa ka resolution ni 30 Manaay nga nakakuha ka bulawan nga medalya sa Cross Country Short Circuit Youth category sa Seoul International Mountain Bike Challenge 2023 nga ginpatigayon sa Kuching, Sarawak, Malaysia sang Agosto 26 tubtob 27, 2023. Ang nasambit na kompetisyon ang ginpasakupan sang 200 ka cyclist gikan sa pungsod Brunei, India, Malaysia, Philippines, Taiwan, Thailand, kag Singapore. Si third joining competitions. Isa ka grade 10 student sa Santa Barbara National Comprehensive High School, isa sa mga delegates ka Go for Gold PH cycling team nga nagrepresentar ka Pilipinas sa nanasari nga cycling categories sa nasambit nga kompetisyon.
kag anak nanday Mr. Ronnie Aguilar Manaay nga isa man ka best cyclist sang una. Joining Kag Mrs. competition Rodora Sustento at the Manaay. age of 11 Pamatian ang pahayag ni and Honorable embarked Clyde on his Octaviano nga first race nagbihon in ka local resolution. competition in Iloilo City. Started joining competitions at the age of 11 and embarked on his first race in local competition in Iloilo City, where he finished third place. He dedicated himself through constant training with the help of his father, Mr. Ronnie Aguilar Manaay, who was also known as one of the best cyclists in town during his younger years. Whereas in a span of 4 years, he created commendable track record in his chosen sport discipline by always racing through the ranks both in local and national competition. Santa Barbara Hon, gold medalist sa mountain bike challenge sa Malaysia. Kag amuyad tong natipon nga balita subong adlaw. Dudubwa sa parang mga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.